Nasa puwan na ang bangkay sang 50 anyos nga mister nga ginanod sa makusog nga current sang tubig baha samtang nagatabok sa overflow bridge sa barangay Old Guia Maayon Capiz sang tinalikda niya Disyembre 2, 2020. Pasado alas 12 sang udto sang masapan ang bangkay ni Cornelio Dapulasa sa suba nga sakop sang sityo Kamagong barangay Poblasyon Ilaya sa Banwa sang Maayon sang mga naga-clearing sang inaubra nga tulay sa nasambit nga lugar suno sa Maayon Municipal Police Station. Kapin sa 18 ka kilometros ang kalayoon sang lugar kun sa diin ginanod sang tubig baha si Dapulasa kag sa lugar kun sa diin nasapuan ang iya bangkay. Kapin anom ka adlaw ini nga nangin missing kag inpangita sa mga rescuers tubtob na kitan nga wala na sang kabuhi. Balita regional nagikan diri sa probinsya sang Capiz. Ini si kabanderang Joshua Kenneth Anas nagabandera sa matuod niya serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas. Radyo Bandera.